Maayong adlaw sa tanan. Sini nga tion magapadayon kita sa pagmamalandong sang pulong sa Ginoo nga makita sa Mateo kapitulo 5 halin sa 1 pagkadto sa 12. Kag ang aton buhaton sa sini nga aton pagtuon aton lamang kuhaon ng mga verses nga makabulig sa aton. Pero tanaw naton ang background diri sa chapter 5 sa Mateo. Si Jesus Christ amo ang nagtudlo sa aton pa mga pulong ini ni Ginoong Hesus nga ginsulat ni Mateo. Si Jesus Christ nagkadto sa medyo elevated jotay nga lugar, medyo bukid pero hindi gid man mataas nga bukid, kag ang iya mga gintuton-an nag-upod siya pagkadto dito sa sini nga lugar. Kag ang siling sa 1 pagkadto sa 2 sa Mateo chapter 5, si Jesus Christ nagpungko dito kag nagpanudlo sa iyang mga followers. Kag ang bersikulo 1 naghambal o kon ang bersikulo 3 naghambal sang subong sini. Ako nini basahon sa English, pero aton lamang ini hubaron karon sa hiligaynon kay mga pulong diri sa English pamatyag ko mas mapos pa naton hangpon kay sa hiligaynon. So sa bersikulo 3 nagasiling, "Blessed are the poor in spirit, for theirs is the kingdom of heaven." Ang pulong diri blessed kung sa aton pa happy. Pulo parehas na silang happy kag blessed sa sini nga bahin sa balaang kasulatan. Ang iya ginasiling, malipayon ang imol sa espiritu. Blessed are the poor in spirit. Imol sa espiritu. So, ang imol ato niya tanawon, ang imol nga tao amo na ang nagakinahanglan sing labi. Ang imol nga tao kinahanglan sang pagkaon. Pero kung busog ang tao, way na siya gana magkaon. Kay man busog siya. May isa ka iloy nga ginahungit niya sang pagkaon ay yang bata. Kagdugay pa niya nga hungit sang yang bata, ginakutsaran niya kag ginapakaon. Ang unod sang baba sang bata ginaluad o kung ginasuka niya ang pagkaon. Bisan ano niya pabutang sang pagkaon sa baba sang amo nga bata, ang bata iya wala na nagakaon. Kay man busog na ang bata, kag wala na siya kinahanglan nga magkaon kay busog na siya. Ang gutom lamang nga tao amo ang nagakinahanglan sang labi, kay man gutom siya. Pero kung ang busog nga tao way kinahanglan pagkaon kay busog na siya, bisan pa hungiton mo pa na siya, hindi na siya magkaon kay busog. Ang siling sang Bible, bulahan ang ginagutom sa espiritu. So ang espirituhanon nga bagay, kung ang isa ka tao gutom, ina siya nagakinahanglan sang espirituhanon nga pagkaon. Ang Bible nagatudlo sa aton nga ang espirituhanon nga pagkaon sang tao amo mismo ang pulong sang Dios. Si Jesus Christ sang gintintar siya ni Satanas, ang siling ni Jesus Christ kay Satanas, sang pagsiling ni Satanas nga himuon ang bato nga tinapay. Ang sabat ni Jesus Christ, ang tao hindi mabuhi sa tinapay lamang, kundi sa pulong sang Ginoo nga naghalin sa baba mismo sang Dios.
So, ang aton kalag nagakinahanglan sang espirituhanon nga pagkaon. So, amo na saling nga imol sa espiritu. Imol sa espiritu kung sa aton pa kinahanglan niya ang espirituhanon nga pagkaon. So, siling sa sang bala nga kasulatan, bulahan ang mga tao nga imol in spirit, poor in spirit, imol sa espiritu, kay nagakinahanglan siya sang pulong sang Ginoo. O kon masiling man naton nga ang tao nga ginatawag diri imol sa espiritu, amo ini ang tao nga nagakinahanglan sang Dios. Sa aton kalibutan nga ginaistaran, may mga tao nga gabatyag sila nga wala na sila kinahanglan sa Ginoo, daw halos bal-ana nila ang tanan, ara na sa ila ang tanan nga pagkabutang, kag pamatyag nila ti way naman sila kinahanglan, way na sila kinahanglan nga ginsang Ginoo sa ilang mga kabuhi. Pero ang isa di kapulong nga imol sang espiritu, amo ini ang tao nga nagabatyag, nga nagakinahanglan gid siya sa Dios. Kinahanglanon niya ang Dios sa iyang kabuhi. Katulad sang tao kung pagkaon paghambalan, nagakinahanglan gid siya sang pagkaon kay gutom siya. Sa espirituhan nga paghambal, amo man ini. Ang isa ka tao nga imol sa espiritu, amo ini ang mga tao nga nagakinahanglan sang pulong sang Dios, tungod kay ang pulong sang Dios amo ang kalanon sang ila mga kalag, kag ini nga mga tao nga nagabatyag gid nga kinahanglan gid nila ang Dios. Kay kung wala ang Dios, wala kita sing sarang mahimo sa aton kaugalingon. Kung nadumduman naton ang istorya ni Sakeo sa Bible, si Sakeo describe sa Bible nga isa ka tawo nga manggaranon, tax collector siya, manggaranon, pero putot siya nga tawo. Kag ini nga tawo, bisan manggaranon siya, ang siling siyang Biblia, nagahandom gid siya nga makapakikita kay Kristo. So gutom siya o kon imol siya sa espiritu, kay man kinahanglan niya gid ang Dios. Amo ning kabangdanan nga siya sa nabal-an niya nga si Kristo nagalakat sa dalan pagkadto sa Jericho, nagkadto gid siya dito kay ang handom niya nga makipakikita siya kay Jesus Christ. Amo na ang handom niya nga makapakikita siya kay Jesus Christ. Pero may problema siya, tungod kay putot siya, pag abot niya to, ang mga tao medyo mataas, hindi siya kakita kay Kristo, likod lang sa mga tao, ang niya makita. Ano ang ginhimo ni Sakeo? Nagsaka siya sa dako nga kahoy, kag didto siya sa ibabaw, kita niya gid si Jesus Christ. So wala sing nakasablag sa iya. Pag-abot ni Jesus Christ dito sa puno sang kahoy, gintangla si Jesus Christ, nagtangla dito kay Sakeo, kag ginsaganan niya Sakeo, panaog ka, kay karon nga adlaw dito ako magadayon sa inyong balay. Nanaog siya golpeada, opyanay sila ni Kristo dito sa ilang balay, kag sang didto na sila, tungod kay putot siya nga tao, nagtindog gid siya, siling siyang Bible, kag naghambal kay Jesus Christ. Siling niya kay Jesus Christ, Ginoo, ang katunga sang akon manggad, ihatag nakon sa mga imol. Kag kun mayara nga gindayaan nakon, hatagan nakon sila sang 4 kapilo. So amo ni si Sakeo nga nagpaninguha nga makakita kay Kristo, kag sa siningation naghinulsol siya. Nga makasiling kita nga naghinulsol siya,
Kay man nagmanggarano ni siya nga tao tungod kay tax collector siya, siguro masiling naton nga kadalagko gid sing nakuha niya nga tax sa mga tao. Kag mga tao nagatawag sa iya nga dayaon siya nga tao nga tax collector. Pero karon makita mo nga sang una mahigugmaon siya sang kwarta, karon iya ang ginahigugma niya na si Ginoong Jesucristo, hindi na ang kwarta. Nagkambyo na ang iyang paghigugma. Ginhigugma niya na ang Dios sing labi. Nga ang makasiling kitis na kay man nagsiling siya kay Jesus Christ nga ang katunga sang iyang manggad ihatag niya sa imol. So ang ginahigugma na niya subong ang Dios, hindi na ang kwarta. Kag ang iyang gindayaan iya ibalik 4 kapilo siling ni Sakeo. Dapat amuman kita sini, dapat aton batyagon nga kita nagakinahanglan gid kay Kristo, katulad kay Sakeo. Ang tao nga nagakinahanglan gid kay Kristo kag nagahandom nga magdangop sa iya, amo ini ang mga tao ginatawag nga imol sa espiritu, kay ang iyang balatyagon nga kinahanglan niya gid ang Dios, nagakinahanglan gid siya sang manuluwas sa iyang kabuhi. Ang sunod dire amo ang bersikulo 4 nga nagasiling, Blessed are they that mourn, for they shall be comforted. Ang pulong di nga mourn, kung sa aton pa nagakasubo. Bulahan ang tao nga nagakasubo. Nga ang bulahan, kay man ang tao nga masinulubon kung nakahimo sang sala, amo ini ang tao nga nagahinulsol. Kung sa aton pa, ang gusto isiling sa bersikulo, bulahan ang tao nga nagakasubo kung makahimo sang sala. Kung nagakasubo ang tao tungod kay nakahimo sa sang sala, amo ini ang tao nga nagahinulsol. May mga katawhan, may kalibutan nga nakahimo sang sala, pero way man sila nagakasubo sang ila sala. Nalipay pagandi sila, kag pahambog pa nila nga nakasala sila, kag magsiling labi na gid ang mga tao nga may mga kabit nga mga lalaki o kon babae man. Ang lalaki nga damo kabit, ginapabugal niya pa nga damo sang babae nga nahigugma sa iya. Wala siya nagakasubo siyang sala, kundi ginakalipay pa niya kag ginasugid pa niya si Ban ang iyang abilidad. Pero anong natudlo sang Bible? Siling isang Bible, bulahan o kon malipayon ang tao nga nagakasubo kon makahimo siya sang sala. Kang iya nga kasubo, amo na ang nagatulod sa sinang nga tao sa paghinulsol o kon pagbiya sang iya sala. So may araman iya ginatawag nga Diyos nun nga kasubo. Ang Diyos nun nga kasubo, amo na ang nagatulod sa tao sa paghinulsol kag pagbalik didto sa Ginoo. Ang ginatudlo sa aton sa Bible sa 2 Corinthians chapter 7 verse 10 nga nagahambal sa aton nga ang tao nga nagakasubo nga nagakilala sa Dios, ang iyang kasubo nagadala sa iya sa paghinulsol kag makaangkon siya sang ginsiling nga kapatawaran siya mga sala, kag makaangkon sang kabuhi nga wala sing katapusan. So may araman ni ang Diyos nun nga kasubo. Ang Diyos nun nga kasubo, ara sa tao nga nagakilala sa Diyos. Pero ang tao nga wala nagakilala sa Diyos, wala man siya sing ginasiling nga Diyos nun nga kasubo. Tanaw naton ang sulat sang Bible na nungod sa prodigal son. Kani makita sa Lucas kapitulo 15
halin sa 18 pagkadto sa 21. Ang istorya sang prodigal son amo ini nga ginpangayo niya ang kwarta kay tatay niya, kag siya ginhatag na ni tatay niya ang kwarta, naglakad siya dito sa malayo nga lugar. Iya gingamit ang kwarta ni tatay niya sang patuyang tob-tob nga naubos ang kwarta, wala na siya sing pagkaon. Dito siya ginatagan sang obra sang isa kaya tao nga gin-applyan niya ang obra niya panahog sa pakaon sang baboy, pero nagbatyag siya sing kasubo. Nagsiling siya siyang kagalingon, sa balay sang akon amay, damo to iya pagkaon. Ako riya daw mapatay na sa gutom. Nagdesider siya. Sang nagbatyag siya siyang kasubo, nag-decide siya nga magpuli sa ila kag mangayo sang kapatawaran sa iyang sala, batok siyang amay. Amo ini ang ginasiling nga Diyos no nakasubo, ginbatyag niya ang iyang sala sulod sa iyang kasing-kasing, nagdesider siyang magbalik sa Diyos kag nagpangayo sing patawad. Nagbalik siya siyang amay kag nagpangayo sing patawad. Amo ni ang dagway sa aton Diyos sa langit. Kung nagkasubo kita sa aton mga sala, dapat nga magliso kita, maghinulsol kita, kag magbalik sa Diyos, kag magpangayo sang kapatawaran sang aton mga sala. So amo na ang dagway sang nasiling nga Diyos non nga paghinulsol. Aton ginbiyaan ang aton sala, kag nagbalik kita sa Ginoo. So siling niya, bulahan ang mga nagakasubo. Mga utod, ginabatyag banal nimo ang kasubo. Kung ikaw nakahimo sang sala batok sa Dios, kung ina imong nabatyagan, ikaw ang ginasiling siyang Bible nga bulahan. Bulahan ikaw kung nagabatyag ka sing kasubo. Kag sa nabatyagan imo niya, imo ina ginbiyaan, kag nagdangop ikaw sa Ginoo. Ang masunod, ginsiling niya dre, versikulo 5, niya, blessed are the meek, for they shall inherit the earth. Bulahan siling niya dre, ang mapainubuson. Amo ina ang nasiling meek, no? Si Jesus Christ, ginatawag sa Bible nga malulo, may ara siya nga malulo sang tagipusoon, kag mapainubuson. Mapainubuson siya, malulo. So, tungod kay Jesus Christ, amo sina, dapat kita nga mga anak sa Diyos, may ara man nga kalulo, kag mapainubsanon makita sa aton kaugalingon. Ini amo ang sugo sang Dios sa aton. Ginasugo niya kita nga magpaubos. Niya magpaubos kamo sa inyong kaugalingon sa tubangan sang Dios. Agod nga bayawon niya kamo. Ang tao nga nagapaubos, amo ina ang tao nga ginabayaw sang Dios paibabaw. So ini nga sugo nga makita sa James 4:10, magpaubos kamo sugo ina sa tubangan sang Dios, kag ang Dios magabayaw sa inyo. Amo man ini ang ginhambal sang Ginoo sa John chapter 3 verse 30. Kag ini gingamit ni John the Baptist. Si John the Baptist amo ang nagbaptize kay Jesus Christ. Kag kabalo ka anong siling ni John, nya dapat ako maga-decrease, kag si Kristo iya maga-increase. Si Kristo iya maga-uswag, pero siya siling niya, ako iya maga-paidalom. Kung sa mga tao pa na, sang tao nga mataas sing height, kag iban iya medyo manubo, ang gusto silingon ni John, nga dapat si Kristo magtaas,
pero siya dapat nga magnubo. He must increase according to John, but I must decrease. So amo ning tao nga nagapaubos. Dapat si Kristo amo ang magpangibabaw. Kita magpaidalom, magpaubos sa aton kaugalingon. Sa mga tao nga medyo mataas ang pride, ang bugal, siguro ang pamangkot amo ni mga utod. Kung may ara ka nga balatyagon nga magapabugal sa imong kaugalingon, pamangkuton abi naton ang aton kaugalingon. Ano gid bala ang ipabugal nakon sa sini nga kalibutan? Ano gid bala ang dala nakon sang ginbunag ako sang ako nanay sa sini nga kalibutan? Kung nagapabugal ka tungod kay gwapo ang imong balay, kung ginapabugal nimo tungod kay damo ikaw sa lakyan, lapad ang imong dota, damo ka kwarta sa bangko, ang pamangkot, anong dala mo sang natawo ikaw diri sa dota? May ara bala ikaw ginakaptan nga 1 peso? Siling mo wala. Kung wala, kung anuman ang naangkon nimo subong, dapat nga pasalamatan mo ang Dios sina. Dapat magpaubos ka sa imong kaugalingon kag magsiling si Ginoo, Ginoo, salamat sining pagkabutang nga imo ginhatag sa akon subong. Hindi ka dapat magpabugal sina. Ang dapat nuhimoon amo nga magpasalamat ka sa Dios kay ginhatagan ikaw sang Dios sang madamo nga pagkabutang nga gina-enjoy nimo subong. So muni ang siling sang balaan kasulatan, dapat nga hindi kita magpabugal, kundi magpaubos. Yang tao nga nagapaubos, ginabayaw, ginaalay-ay sang Ginoo. Kag sunod pa gid niya diri nga ginsiling, nagasiling siya de sa 6, blessed are they which do hunger and thirst after righteousness. O ari pagidaan duha ka mga pulong. Nya bulahan o kun happy ang Ginoo ang tao nga ginasiling niya diri nga gutom, ginagutom kag ginauhaw sa paghimo sang matarong after righteousness. Dua ka termino, hunger and thirst after righteousness. So bulahan ang tao nga gusto maghimo sang matarong sa iyang kabuhi. So kung imo ni tan-awon, amo ini ang tao nga nagahigugma sang ginasiling nga kamatuoran. Ang tao nga hunger kag uhaw sa paghimo sang matarong, amo ini ang tao nga nagahigugma sa paghimo sang mga maayo o kon matarong kag ginadumtan niya ang mga malaot. So may duha ka side diri. Gusto niya nga maghimo sang maayo nga bagay ayon sa kabubuton sang Ginoo, kag hindi siya gusto ginadumtan niya ang paghimo sang mga malaot. So ang ginasiling sang Bible, bulahan ang tao nga nagagusto maghimo sing maayo kag ginadumtan niya ang malaot. So amo ni ginatudlo sang Bible sa aton. Gusto bala kita nga magmalipayon? Gusto bala kita nga magmadilargon sang aton Dios nga pagkabuhi? Kining sang Bible, dapat nga higugmaon naton ang maayo o kung matarong kag dumtan naton kung ano ang mga malaot. Kag nagapadayon ang Bible sa pagtudlo sa aton sa Proverbs chapter 3 verse 33, ginapahanumtom kita sang Dios nga nagasiling nga siya
magapakamaayo sang panimalay family sang mga matarong. Kagang siling sang Diyos, pagapakamalaoto niya, bisan pa ang pamilya sang malaot nga tao. So, daw medyo igo ang mga ginikanan sinidino, kagang tanan nga members sang family, kung malaot ang isa ka pamilya, siling siyang Ginoo pagkamalauto niya ina nga family. Pero kung ato ni gugmaon ang mga maayo Diyos nun nga mga bagay, ayon sa kabubuton sang Diyos, amo ina ang mga bagay nga aton sundon, aton ina imoon, ang saad sang Bible, ina nga panimalay, pakamaayuhon sang Diyos. Siguro magkasiling kita, damo man mga taon Diyos noon nga imol man, hindi inimanggad kung material nga butang ang aton ginahambalan. May ara nga spiritual blessings nga ginahatag ang Diyos sa mga matarong nga mga tao. Espirituhanon nga pagpakamaayo. Okay. Bisan pa mga materials nga bagay, ang Diyos nga tag-iya sang kalibutan sarang makahatag sang material nga pagpakamayo sa iyang mga kanakan. Tanaw na ang Salmo 37, versikulo 25. Si Salmista David nagahambal. Siling niya, tigulang na ako subong, pero bata pa ako sang una, kag siling niya, wala pa ako makakita sang isa ka mataro nga tao nga ginsikway sang Dios. Bisan pa ngayang kabataan, siling sang salmista, wala nagapakilimos sang ila pagkaon. Okay, ang siling niya, bata pa ako sang una, karon tigulang na ako, pero siling ni Salmista David, wala ako makakita sang isa ka mataro nga tao nga ginsikway sang Dios. Kag wala man ako makakita sang kabataan sa mataro nga tao nga nagpakilimos nga daw halos hindi na makakaon. So spiritual blessings kag material nga mga pagpakamayo sarang mahatag sang Dios sa mga matao nga matarong. Ang mga tao nga matarong amo ini ang tao nga nagtuo kag nagbaton kay Kristo kag tungod sa ilang pagtuo kay Kristo, ang matarong nga Kristo, ang pagkamatarong ni Kristo naglaton dira saya. So ginatawag ini sang Dios nga mga matarong, mga tao nga naghigugma sang matarong Diyos nun nga mga bagay. Kagang sunod niya de sa 5, sa city, tanaw naton sa city, blessed are the merciful, for they shall obtain mercy. Okay, amo na ang siling sa city. Bulahan kag malipayon ang tao nga maluluyon, merciful, kay siya makaangkon man sang kaluoy. Ang balos sa iyang pagkamaluluyon, balosan man siya sang Dios sang kaluoy. Okay? So amo ini ang Lucas 6:36. Nagasiling siya, be merciful. Sugo ina, tungod kay ang Ginoo maluluyon, dapat nga kita nga mga anak sang Dios magkaluoy man sa aton nga isig katao. Okay? So maathag dire nga kung maluluyon gali ang tao, makaani man siya sang kaluoy
halin sa Dios. Kag kung ikaw makaangkon sang kaluoy sang Ginoo, ang sugo niya sa aton amo ini nga dapat man kita magkaluoy sa iban sa aton nga isig katawo. So aton dire sumahon ang tanan naton nga gintun-an kag ini na sila nga blessed kung sa aton pamalipayon. Kag gusto naton nga kita tanan magmalipayon sa aton pagpangabuhi diri sa sini nga duta. Kagamo ini ang sekreto. Kung gusto nimo nga ikaw kag ako magmalipayon sa aton pagpangabuhi, ang ginatudlo sang Dios amo ini nga dapat naton hinulsulan ang aton mga sala. Ang tao nga mahinulsulon sa iya sala sa tubangan sa Ginoo, amo ina ang tao nga malipayon sa iyang pagpangabuhi sa Ginoo, kay ang sala wala nagahari sa iyang kabuhi. Kay kadua nga gintun-an naton, kung gusto naton nga kita mangin malipayon, ang siling niya dapat kita magpaubos sa aton kaugalingon. Si Kristo nga anak sa Dios kag Dios mismo nagpaubos siyang kagalingon, nagpakita siya katulad sang isa ka ulipon. Nagpaubos siya kag nagmatinumanon bisan patubtob dito sa kamatayon sa cross. Kag ang ehemplo ni Jesus Christ amo ina ang aton pagasundon. So kung gusto kita magmalipayon, siling sa Bible dapat kita magmapainubuson. Kag kung ang tao nagapadayon ng pagtudlo ang Diyos aton, kag gusto naton magmalipayon, kag tawgon kita bulahan, dapat higugmaaw naton ang katarungan, ang matarong, kag dumta naton ang mga malaot. Kag katapusan nga gintun-an naton sa versikulo 7, nagasiling siya de nga kung gusto kita nga magmalipayon, kag tawgon kita sa Dios nga bulahan, ang siling niya dapat kita magmaluluyon sa aton isikataw, kay ang aton Dios maluluyon man. Sa mga kautoran, dapat naton inidumdumon nga mga kamatuoran, dapat naton i-practice sa aton pagpangabuhi, agod nga magmalipayon kita sa tubangan sa Ginoo kag sa aton isikataw, samtang nagapangabuhi kita sa sini nga kalibutan. Kabay nga ang Dios magapadayon gid sa pagpabilin sa aton mga kabuhi kag sa paghatag sang Dios non nga paghidait sa tanan sa aton. Madamong salamat.